Kag sa good vibes, nagapasulod na ang summer. Kag kalabanan nagapa-beach. Pero pinasahi ang experience nga magpa-beach kung kaupod mo swimming ang mga isda. Sa Sipalay City nga popular nga summer destination sa Negros, matahom ang mga beach. Isa sa mga kalingawan sa mga turista diri amo ang diving. Kung hindi ka kabalo mag-scuba o kung mag-free diving, pwede ka makalangoy-langoy upod sa mga isda sa may fish sanctuary sa Barangay Maricalom sa may Campo Manes Bay. Masakay ka lang sa bangka kag mapadulong diri. Mabayad ka lang sang environmental fee. Pwede ka na makapanaog sa bangka kag maglangoy, kaupod ang nanari-sari nga mga kolor sang mga isda. Isa ini sa mga atraksyon sa Sipalay City. Isa ini ka marine sanctuary gani hindi pwede magpanguwa sang isda. Pwede man makastop over sa Maasin Island Cave, kuweba sa mismo isla. Sa mga mahilig mag-picture taking, perfect ang ini nga isla para sa inyo. Pwede man makalangoy-langoy diri. Duwa lamang ini sa pila ka mga makalilingaw nga activities sa Sipalay City.